Okay, sa ito na alas 4:38 na sa hapon. Sumamati na kita sa unang pagambahon ni kagrupong Rosalinda Dibel sa barangay or sa Banasan Dumangas. Ang iyang unang pagambahon ang kabuy sang tao. Okay, palapakan naton. Mga kagrupo, mga ka-short. DJ Phoenix Brian. Okay. Okay, once again, si Richard Basal is watching our Facebook Live. Kag si Carlito Discotido. Also si Gilbert Chavez. Okay, si Angeline, sa may Bakay Housing. Salamat din sa pag-support. Sa wala pa ako makakanta, ginapasalamatan ko ang naghatag sang amon nga t-shirt. Salamat sa support ni Bicoy Donoso of Antique Printing Shop, Lawaan, Antique. Madamo gid nga salamat sa imo toto. Ang kinabuhi sang tao pariho sang isa ka binhi. Kung ati panon sing maayo, mamuhi ini kag maglambo. Kag kung ini gani maghamtong, pariho sang aton tanong. Kay ginsagod man sa gugma, gugma sang isig katawo. Kay ining aton kinabuhi, isagid lang wala na sing iban. Kag pariho sang isa ka binhi, sa gugma kita ginpili. Kay kinabuhing bilidhon, bulawan ang panahon, aton gid paninguhaon ang pagpuyo nga solondon. Ang kinabuhi sang tao pariho sang isa ka binhi. Kung ati panon sing maayo, mamuhi ini kag maglambo. Kag kung ini gani maghamtong, pariho sang aton tanong. Kay ginsagod man sa gugma, gugma sang isig katawo. Kay ginsagod man sa gugma, gugma sang isig katawo. Thank you.
Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Rosalinda Dibel. Okay, nasa Banon sa Dumangas. Okay, with Kaboy Sang Taho. Okay, so ang Kaboy naton, malagi lamang. Although nga ti kumagidad kaya 80 daw kadugay gid man, pero okay, mas manami samtang buhi kita nagahimo kita sang tsakto. Hindi man nato malikawan, hindi maghimo sang sala, no? Sila na tamang kayo sa butang o maghimo sang gamay nga binutik. Ano tawag nila lang nga white lies, no? Pero dapat hindi tanang ation na hindi man namin atong inabuhat, no? Kaya ang Kaboy Sang Tao, siyempre umalagi lamang. Kinanglan ang ligasing ato ni Bilin sa dutang natauhan sa uli, siyempre dayahon kita Japos ang nakalabilin diri sa kalibutan.